BFP Bacolod padayon nga ginibestigahan ang rason sang sunog sa Barangay Villamonte samtang isa ka boarding house sa Barangay 6 Bacolod City nasunog man. Sa Irene Pedreso nakatutok. Maswerte nga wala na dalahig sa sunog. Ang salakyan nga ini nga nakapark sa gwa sang isa ka boarding house sa Purok Macapiñas, Barangay 6, Bacolod City matapos ang nagluntad nga sunog kahapon sang hapon. Si Riwel napilasan pa sa pagbulig nga mapalong ang kalayo. Sunod sa iya, antes nag-igwal ang kalayo. May nabatian ini nga naglupok sa sulod sang boarding house. Ako magtinda kami sa Bertano no naso pag panaog na mo na pagsaka kuha na yung kalayo na diyon amo na way na kami ka kuha nun kaya gaw naman balik kaya nga so perting puog. Nga pilas ikamot mo. Oh wala ko kabalo kung nanano ni kay sobra na mo kasala. Sunod sa tag-iya sang boarding house, may nakakita nga sa nakasaksak nga washing machine nag-umpisa ang kalayo. Ang according sa gaboard, ang iya kuno nga washing machine among wala iya na unplug. Tapos pagsulod sang ginsugo kung masaka sa babaw lang tawon kay gapanimao na kuryente, ang dragi kuno sa front sang sang pertahan amo ang naka tiara da na plug ang iya washing wala iya na gabot. Tidra kuno na galin ang kalayo. Sa inisyal nga investigasyon sang BFP Bacolod, naglabot sa 195,000 pesos ang danyos nga gintugas ang sunog. Initially, nakita naton to may gin-recover na kami kagapon to nga debris ang ilang extension cord mismo. Kung sa di nakasaksak dira ang ilang electric fan or ang ilang ceiling fan. Samtang padayon man ang investigasyon sang BFP Bacolod City sa nagluntad nga sunog kahapon sa Barangay Villamonte. Sunod sa BFP, nag-umpisa ang kalayo sa ikaduha nga panalgan sang balay ni Edwin de la Cruz. Problema sa linya sang kuryente ang ginalantaw gintunaan sang kalayo nga nagtupok sa 11 ka mga balay sa Purok Amor. Ongoing pa kita sa aton nga investigation pero initially ginalantaw na mo ni sa kisami nga area sang sina nga balay nag sugod ang kalayo. Dugang pa sang BFP bangod nga doble ang ginapasuni tag-iya sang boarding houses nga nasunog. May delay man sa ila paghibalo sa kung pilagid ang apektado nga residente. Upod kay Ruel Bangoy, Irene Pedreso, One Western Visayas.